Kung magamusin ni ka color blue ang tubig, hindi ka balayahan maganyat maligo diri. Kini nga itong lagaw at sinin mga episode sa Tripping ni Roming! Masakit ang biti sang init. Pinaka namin nga solusyon sa mainit nga panahon, maghulom sa tubig. Pero kung ang tubig amo sini ang kolor, mas manami pagid, di ba? Popular diri sa Kabangkalan City ang serye sang waterfalls nga amo sini ka blue ang tubig. Isa na diri ang Agustina Waterfall sa Barangay Uringao. Ang Uringao ang yara sa left side nga dalan pasaka kung pakadto ka sa Mabinay, Negros Oriental gikan sa Kabangkalan City. Mapungko ka pa lang kag matulog sa tubig nga nagakaigo sang init sang adlaw, daw makarelax ka na. Puti abi ang mga bato sa idalom, amo kun nga mas manami pagid inilan tawon. Daw pang swimming pool ang kolor sang tubig. Manubo lang ang hulog sang tubig pero ang kawa-kawa nga ara sa tunga, amo ang manami paliguan. Maka-float ka lang sa tunga, take note, inborn niya nga kung nga salbabida. Kung wala kasi ni, pwede ka man makarenta sa ilas ng salbabida mo. Malutaw-lutaw ka lang sa tubig kag mag-relax. Sa ibabaw sini, mga kakahuyan. Daw natago nga treasure sa tunga sang kakahuyan ng ini nga lugar. Sa ibabaw naman, ang Mag-Aso Falls nga ginadumala naman sang LGU sang Kabangkalan City. Ang propiedad sa pamilya Florin ang malabyan pasulod sini nga bahin sang waterfalls. Gani sila na nagadumala sa sini nga parte sang Busay. Sa 25 pesos mo, pwede ka makahulong diri bilog na adlaw. Antes ka makalabot sa Mag-Aso, malabyan mo na ini. May dalan pa wala, sa sulod may parkingan para sa mga salakyan kag motorsiklo. May gamay lang nga lalakton, malabot mo na ang ini nga lugar. Naamat-amat na nila pa semento ang alagyan panaog, pinaagi man sa ilang nga income gikan diri. Kamuhay na pasimento sa alagyan? Oo sir, ang income diri amon ginatipon kag amon ginaamat-amat Kasi namon. ang lugar na kalagyan o panaog, no? Balas pa lang. Subong semento. Oo. Ang ibang nga lugar sa pandemic, damo income. Sa tapos ang pandemic, doon nagpigaw. Kamusta? Okay gyapon. Kami daw nagaamat-amat sir, kaluyan. Gisig-gisig gigid. Oo. May mga cottages man sila. Ang mga naguba nga mga cottage sa Bagyo nga Odette ang nakaayo na. May permit na sila gikan sa syudad para maka-operate. May nagapanilo sa lugar para ma-maintain ang katinlo. May business permit na ni. Oo, yes sir, may ara na gyud. Accredited na kamo sa syudad. Yes sir. Oo. So tanan-tanan ng kuwan tanan Yes. nakakuan sa syudad. Oo sir. Nga ako nagpinsar maka mga mag-process. Kay daw mahadlok man kami bala sir manukot daw maano man kami kay wala daw kulurong bala daw kasulbaan man. Sa una. Mm. So kamo man in charge magtilo dire mag amo na ang ruling niyo sa syudad. Oo. Yung good Nagpo man kami duwa ka lifeguard. may ara man kami lifeguard. May lifeguard na dire? Ay, Oo sir. ano ang duwa ka?
Ay duwa bala ka tagapiyak nga gaayo gid nga manilig diri ginadlawan naman sila 150 kung damo-damo ginadugangan man namon ang ka. Ang mga bisita nila naghalin pa sa norte nga bahin sa probinsya sa Bacolod kag Negros Oriental. Ang ginalagas diri nila kay sa 25 pesos pinasahi na ang kolor sa tubig nga palaliguan. May ginobra pa gid sila gani nga improvised nga swimming pool para sa mga kabataan. Wala labot sa kawa-kawa sa ibabaw, sa idalom, may harap pa gid sang palaliguan man nga area. Kung trip nyo magpaligo sa busay nga, wala sang laktanay. Kag mahapos lang malabot ang palaliguan. Pero matahom, ini ang para sa inyo. Bata kag tigulang, maka-enjoy diri. Isa lamang ini sa madamo nga ginapabugal sa Kabangkalan City. Nagapasunod ba ang summer kag nagahilapit na ang Holy Week basig gusto niyo i-consider nga kadtuan ining Agustina Waterfalls dinhi sa may barangay Uringaw sa Kabangkalan City. Hindi mo na kinahanglan palayo para ma-enjoy ang amo sini katahom nga mga lugar. Para updated ka sa mga episode sa Tripping Rooming, i-follow ang mga Facebook page o YouTube channel Digicast Negros. Padayon ka sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subado ng Tripping Rooming.